Pag-rescue sa lalaking at halita ng kaugalingon nakuhaan sa video. Aktong pagluwas ng kapulisan gindayaw sa mga netizen. Sa Eileen Pedreso nakatutok. Mapaanggid sa eksena sa pelikula ang viral video nga iniikon sa diin makitaan ang isa ka lalaki nga nagabitbit sang kutsilyo. Nagapamahog nga kun may magtiro sa iya, halitan sini ang iya kaugalingon. Ang nasambit nga eksena ang nagtugas sang pagkinarankaran kag kakulba sa mga tawo sa palibot sang Kalye E. Barrera, Banwas sang Ibi Magalona. Tingala kami kay kadamo tawo, kay may tawo nga ano sang iyang flamenco sa dugan. Gambal sa nga tiruan lang ko kay dasok ko ang kutsilyo sa dugan ko. Sunod sa Ibi Magalona PNP, pasado alas 2 Biyernes ng hapon, may isa ka lalaki ang may bitbit nga kutsilyo ang nagalakat-lakat kag nagawara sa dalan. Ginkilala ini kay alias Reggie, 28 anyos, sa Hacienda Santa Ana, Barangay San Isidro, Ibi Magalona. Ginapahayag nga ginbayaan sang iya asawa si Reggie, rason nga luyag sinita puso ng iya kabuhi. Apang paagi sa bulig sang pila ka mga miyembro sang Ibi Magalona PNP, napunggan ang malain nga plano sa iya kabuhi. Initial nga course of action sa tropa, i-contain gid siya nga hindi sa makapalapit sa iban. Kaya once makapalapit to siya, kasi makatuga pag isang tako ang problema ba. Mabasa may makuha sa nga ibang nga tao. At least na-contain siya. Kaya sa dito nakakita sa opportunity si Sergeant Salido nga nag-grab niya ang kamot sa tao. Ang mga pulis nga makita sa video ang ginkilala sa Executive Master Sergeant Jerry Morales kag Neil Ursoa, subong man Master Sergeant Melchor Salido nga una nga nagpalapit kag nag-rescue sa lalaki. Wala naman naglaom ang kapulisan sa Ibi Magalona nga mag-viral ang video. Kag pila ka mga netizen ang nagdayaw sa akto sa mga pulis. Salamat sa pag-appreciate sang effort sa kapulisan naton, although nga mandated man kami sina, but still kanami isang pamatyag lalo na sa mga tropa nga involved sa pag-rescue. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.